klase sa 17 ka banwa sa Antique nagapabilin nga suspendido bangod sa ginpagwa nga heavy rainfall advisory sa Pag-asa. Pagulan-ulan ma-eksperyensyahan gyapon sa Western Visayas tubtob sa weekend suno sa Pag-asa. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Apisar nga nangin maayo na ang tiyempo subong nga adlaw, suspendido sa gihapon ang klase sa tanan nga level sa 17 ka mga banwa sa probinsya sang Antique, magluwas sa Tobias Fournier. Ginbantayan humaling kahapon ang mga lugar nga masami nga ginabaha bangod sa nangin forecast sang Pag-asa sa mabaskog nga pag-ulan. Suno sa PDRRMO Antique, may 13 ka pamilya halin sa Valderrama, Lawaan, San Jose kag San Remigio nga ginpaidalom sa preemptive evacuation. Actually, anda dyan ka mga pamilya nga desisyon nga magsailuan ay considering rapid sanda sa mga lulaing areas kag rapid sa mga suba. Wala naman sang dalagko nga mga insidente nga na-record sa Western Visayas. Diri sa Iloilo City, nagbutlak na ang adlaw kag amat-amat na nga nag-init ang temperatura. Sa pumuluyo nga magapadulong sa mga patio para magbisita sa ilang mga minatay subong nga long weekend. Maayo nga balita bangod suno sa Pag-asa. Lauman nga mangin manami na ang panahon buwas kag sa masunod nga mga inadlaw. Apang magpangaman sa gihapon bangod posible pa nga maeksperiensyahan ang pagtupa sang ulan. Light to moderate rains ang posible nga magtupa sa Aklan, Antique kag porsyon sang Negros Occidental. Starting tomorrow and up until over the weekend, partly cloudy to cloudy skies, kita may chances kita sa mga pag-ulan gyapon, no? Pero more towards light to moderate nga intensity. So siguro which is good news, no, kay papalapit na biyaton nga undas. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, Buwan Western Visayas.